Mga questionable nga porsyon sang kontrata sang ginkuha nga consultant na tukiban sa ginpatigayon nga legislative inquiry sang Oton LGU. Ini ang gitutukan ni John Sala. Maraso sa nagligad nga tuig sang ginbayaran sang kabugusan nga 70% sa consulting fee ang ACOng consulting firm sang Oton LGU nga nagabalora sang 4.2 million pesos. Apang matapos nga nabayaran tubtub subong wala sige hapon nagapabatsyag ang kompanya. Sa legislative inquiry kahapon natukiban nga wala nakasaad sa kontrata sang LGU kag kompanya kung paano ang paghatag sang bayad. Santo sa record sang municipal accountant October 2019 sang nagbayad sang 10% acceptance fee ang LGU. November 2019 sang ginhatag ang 15%. Sang December 2018 naghatag man sang 15% nga bayad ang LGU sa designing phase. June 2020 development phase kag completion of contract nga 15%. Kag uli nga bayad amo ang sang maraso sa nagligid nga tuig nga 15%. Apang ang initanan kuno ang wala nakasaad sa kontrata. Supposedly, ini siya integral part ini sang contract na gin-authorize ang SB. Supposedly, ari na sa contract. Hindi nga nag-adapt lang kamuya sa sining klase nga terms of reference without the knowledge of the SB. Dugang pa ni Olivares nakabutang man sa kontrata nga humalin sa supervision sa konstruksyon tubtub nga matapos ang proyekto, dapat ara sa gihapon ang konsultant. Kag dili dapat nga ginatagan sang mas dako nga bayad kag hindi sa first phase pa lang sang proyekto. Una naging pahayag ni Anay Oton Mayor Karina Flores nga lihitimo kag nag-agi sa insakto nga proseso ang pagpili sa nasambit nga konsultant. Ginpahayag man ni Flores nga bangod wala na nagkasabad pa sa mga tawag, email kag mensahe sang LGU ang konsultant, dapat nga kadtuan na lang ini sang personal. Apang suno kay Olivares, Enough naman na siguro nga tanan nga most of communication kin himo naton na iga-endorso naman sang sangguniang bayan kay Mayor Sofronio Fusin Jr. ang pag-terminate sang kontrata sang consulting firm kag pagpangita sang bag-o nga konsultant. rest assured nga kung may bago na nga consultant, the SB will be on top of the situation, no? Ara gid ang SB, ako kag ang SB nga maga-tanaw sa mga provisions sa kontrata. Padayon man yung ginatinguan sa GMA Regional TV nga makuha ang bahin sang consulting firm. Upuan kay Silido Linduque, John Sala. Buona, Western Visayas.